Problema sa malnutrition sa syudad sang Iloilo, luyag solusyonan paagi sa paghatag sang Minggo Meals. Ining balita ang atong gitutukan. Problema mo man bala ang pagpakaon sang healthy nga pagkaon sa imo mga kabataan? Kaangay na lang kay Mami Yolin. Ang iyalima ka mga kabataan ang halos mabudlay gid kuno pakanon sang utan, gani malapit sa balatian. Kisa palayunan sila kung paano sila pa kanon mo. Pag mapili, mas sila kisadaan sa pagkaon nila. Sa syudad sang Iloilo yara sa 1,933 ang mga kabataan nga malnourished. Gani pinaagi sa inisyatibo sang grupo nga Negrense Volunteers for Change. Luyag nila nga mapanubo na o kung mapapas ang malnutrition sa syudad. 59 ka mga kabataan ang napilian gikan sa mga distrito sang Mandurriao kag Molo nga manginkabahin sang nutrition program. Sa diin paghahatagan sila sang Minggo Meals. Ang Minggo Meals ang may ingredients nga rice, munggo, malunggay, kag para ma-enjoy sa mga chikiting, may flavors nga chocolate, ube, kag kalabasa. Ang program naman long running na ni, we've been running this for 13 years. We have served 60 provinces across the country. No, so but since lapit kami sa Iloilo, this time we're focusing on Iloilo province and Iloilo City. Magluwas ini may mga medical check-up kag counseling man para sa mga ginikanan. Hindi lang mga ginikanan kag kabataan na nabuligan sang grupo, kundi pati man ang mga mangunguma sa diin nila ginakuha ang mga produkto. Our only source of raw materials are the small farmers. So we buy directly from them at market prices. So gadula ang middleman in purchasing the prices. So that's become our policy. And we also, even the rewards that we give to the mothers are also purchased locally also. Sa 13 ka tuig nga ginimplementar sa grupo ang nasambit nga programa, 83% kanangin madinalago ng ila kampanya. Ang mga kabataan nga ginpaidalom sa programa ang hatagan sa isa ka tuig nga supply sini kag iga-evaluate kung mangin epektibo man ini. John Sala para sa GMA Regional TV Early Edition.